Pre, nakagi ka na priso, pre, di ba? Pre, nakagi ka na priso. Is it true nga miyembro ka sa Kaunda Group? Pre, Kaunda Group ka, Mike. sinong source ang imo nga siyabog? Iko lamang sa paglungo-lungo kag wala nagasabat sa mga palamangkotanon sang media ang subject sang drug buy bust operation nga si Michael Frias, 45 anyos, residente sang Purok Pablo Torre, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Naarestar si Frias sa gintingob nga pwersa sang City Drug Enforcement Unit o kung CDEO sa pagpanguna ni Police Captain Jovin Mugato kag Station Drug Enforcement Team sang Police Station 7 sa pagpanguna naman ni Police Captain Andy Ofalia pasado alas 6 kahapon sang aga sa puloy-an mismo sang suspect sa nasambit nga lugar. Nakuha gikan sa paghinakop ni Frias ang 4 kadalagko kag 5 kagagmay nga mga plastik nga may unod nga ginasuspitso ang shabu nga nagabugat sang 2 ka kilo kag 115 gramos kag nagabalor naman sang 14 milyones 382,000 kapisos. Sa interview sang Radyo Bandera kay Police Captain Mugato iyagin pahayag nga nakaagi na dakop sang pidiya si Frias kag napriso sulod sa napulo ka tuig kag nakagwa sa tulamang tuig 2019. Apang sa ilang nga monitoring, nagabalik naman ini sa iyang bisyo nga pagduso sang illegal nga droga. Actually, dugay na natin yung monitor. No, kay dati may isang kapriso sa 2009. Nalagpa na yung isang PIDEA, tapos din pa ilang isang kaso. 5 years ang service niya ni sa may Singkang Airport, 5 years man sa Bilibid. Balita nga naghalin sa Bacolod City Police Station number 7, ako si Kabanderang Randy Coronel. Nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.